As the year 2000 approaches, secular and religious observers are developing a consensus that major change on planet Earth are fast occurring and a new heavens and a new Earth is imminent. Recent events have shaken modern man's confidence on his capability to order the world and his society. New fears as well as the perennial troubles in yesterday still haunt statesmen and serious thinkers of today. Ideologies have come and gone. Programs of government have replaced one after another. 15-year master plans have been infinitely extended. New political parties and personalities have sounded their call. Yet, man and his modern cities face the same age-old problems: graft in government service, systematic injustice, poverty amidst plenty, rebellions and revolutions, garbage everywhere, vices and crimes in the centers of decency, imminent cardinals playing the political harlot, siding with one powerful man today, only to discard him tomorrow. Babel of voices prescribing 1,001 remedy, natural disasters following man-made catastrophes. The signs are here. The signs are very near, right at the tip of our noses. The metropolis is doomed. The countryside is ravaged. Their very own planet is endangered. To whom shall men turn in times like these? The scriptures, considered sacred by diverse religious traditions, converge in describing such times as ours. Time of great danger for man and his planet. Times for fundamental choices between catastrophe and a new way of living. Time for getting out of an old way of living, old way of ordering things, to a new relationship, a new perspective, a new lifestyle. Time of danger, yes, but also times of great opportunity. The choice before man and his planet is between cosmic catastrophe or a new way of living for the whole universe, to live in solidarity in a community with all living things, or to suffer death for all. Catastrophe or community. If one were to simplify the way things are, two pictures would adequately describe the choice before us now. The first is that the story of old, the story of the Tower of Babel. The other picture is the second story, the story of the Temple of Jerusalem, as painted in the prophet Ezekiel, in the book of Ezekiel, in the Christian Bible, or the story of the new heavens and new earth in the book of Revelation of Jesus Christ to John in the last book of the Bible. Similar pictures or parallel stories could be found in the literature of other religions and the writings of secular thinkers. Basically, the two pictures tell of two ways of living in planet Earth. One way is to live selfishly in active rebellion against God, talking his own language, striving and struggling to build to himself a tower that would reach the heavens, a tower that would make him renowned for the name and glory so that the whole earth would praise and exalt him. Self-reliance, struggle for pride of place, looking out for number one, to hell with the rest of the world, victory at all cost. The Tower of Babel is a monument to this lifestyle. Its results are for the whole earth to see. Dispersion of peoples, quarrels and warfare, destruction of the countryside. For the cities, violence, greed, crime, and diseases. The other way is to live seeking man's proper place in the whole universe, recognizing a higher power that owns all life forms, caring for the environment, caring for planet Earth, brother sun, and sister moon. Every time planet Earth is in such a crossroad, when the whole of mankind is reaping the fruits of old selfish lifestyle, when all seem lost, life always intervenes through new consciousness. Somehow life breaks through a new way of thinking in the life of a servant. The new consciousness seeks expressions. The word gets out. A call to repentance and change is made. This consciousness, this call for a changed heart, generates a movement, gains momentum, suffers resistance, evokes oppression.
The lives of its proponents are sought by contrary spirits and contrary minds to be snuffed out. Yet the movement continues. Today, the consciousness has taken hold of many servants. A college of servants worldwide had answered a call to live a new way, a universal college made of diverse personalities and persuasions, but with only one message: man must choose to live as part of creation. All life is holy. Biodiversity, take care of the environment. All is one planet, one mankind. But such ideas and spirits seek concrete expressions. If one were to live in a new way, what would be the forms of daily living? How will such communal life with all life forms be structured? What would be the features of such a society that embraces this viewpoint? Where will men of goodwill start? One indication of how we could start is shown in the book of Ezekiel and in the book of Revelation. This calls for a new settlement for the people of God today, a settlement that embodies the features for a lifestyle of giving and caring. It presupposes a man who has decided to take a new turn and have given up what was and decided to live anew. It presupposes an encounter with the spirit of life-giving, life-sharing so exemplified in the life of the man from Nazareth, Jesus the Christ. It presupposes a getting out from the system of the world and the gathering together of brothers in fellowship. This fellowship of brothers and sisters will get out of the worldly system and find a place in the planet Earth where they could live together as one family. This place would be a piece of territory owned by the community and managed by the community as stewards for life itself and for God, the source of all life. In this territory, two strips of land crossing each other will be declared a sanctuary, excluded from human use, left to fallow. There, the different fauna and flora will develop freely. There, the presence of the Most High will be felt as life is given freedom to diversify itself. The sanctuary is the sign and symbol that a higher power exists and rules planet Earth, and man is subject to that power and is the living focal point of that power. The sanctuary becomes the center of the new lifestyle. The rest of the property will be given out to the brothers and sisters for their use. No title to property will be made. The whole land belongs to all the people and the land belongs to God. The right to use will be given to the brothers and the sisters. Land will be used for 6 years. On the 7th year, the land will be left to fallow. Organic farming will be implemented with no artificial fertilizers. On the 7th year, the brothers and the sisters and their families will have a sabbatical journey for the whole year. A time for the rest and education and travel. A center for appropriate technology will be set up where appropriate technologies respecting life would be developed and shared. A processing zone will be declared by the community where the goods produced will be processed for use by the community, and the goods exceeding the needs of the community members will be traded outside. 1/10 of all produce will be given to the community through a college of servants. From these tithes, ministries and services answering the needs of this community will be organized, manned by the community members who shall be supported through the tithes. A piece of land will be set aside to be used for production. These produced goods will be for use of the settlement servant so that his family would not be supported from the treasury of the community. On the 7th day, a day of rest is celebrated. The community gathers by groups led by the elders and the community servant, celebrating life in all forms of expressions of the arts. A day for personal enrichment and sharing. 7 annual festivals celebrate the journey of the community wherein the community as a people of God gathers as one people. No temple or house of worship will be built. The whole settlement is itself a house of worship. A replica of the old temple of Jerusalem will be built as a memorial of the old covenant between God and his people. This outline of a settlement for the people of God today effectively addresses the major concerns of modern statesmen and faces squarely the issues of life today. It seeks expression. It seeks a servant.
It seeks group of men, stout-hearted men, to live for and in it. Today, when you hear the life calling you, harden not your heart. That stout-hearted man is you. The time is now. Enter now unto the joy of the Lord. Hidlaw Sunday News. Celebrating life the way it is. All right. Okay. Pagpadayon kag pagsanyog sang lokal nga identidad sa sining Hidlaw Sadya Season 3 Episode 2. Maayong adlaw, ako si Kahidlaw Alex or Dr. Alex. Mapinalanggaon nga pag abi-abi sa tanan nga nagatanaw. Welcome liwat sa Hidlaw Sadya Live. Isa ka programa nga ginahatag naton kay sa aton Dios nga gamahanan kag maluluyon. Sigadura signal ta. Subong adlaw, may nadalag-o kita ang episode nga may tema nga pagpadayon kag pagpasanyog sang lokal nga identity. Isa ini ka panawagan nga ipadanta ang aton kultura, espiritu kag pagtuo sa tunga sang nagabag-o nga kalibutan. Sarang, kag, uswag sadya. Dali na, sugudan naton. So sa liwat, iliwaton ko ang akong pagpanamyaw kay na-off gali ang akong microphone. So ang aton segment sa buong Sergio amo ang pagpadayon kay pagsanyog sang lokal nga identity. So mayong adlaw, may gabi kag mayong aga sa tagsa-tagsa kag pag-abi-abi sa tanan nga tumalanaw kag liwat Hidlaw Sadya Live kita, isa ka programa nga ginahalad sa Dios nga gamhanan kag maluluyon. So ang aton nga hinun-anon Good day to all. In a world that is rapidly modernizing, have we ever taken a moment to pause and ask, who are we? What makes us unique? What defines us Filipino and us Ilonggo? The answer lies in our cultural arts. They are more than performances, more than colors and sounds. They are our identity, our voice, our soul, and the living memory of our people. Today, I speak to advocate for the protection and promotion of cultural arts and more specifically the preservation of Ilonggo culture. Cultural arts express who we are as a people. From our dances to our craft, from folk songs to native poetry, each art form carries with it the spirit of our ancestors. But sadly, these traditions are slowly being forgotten. Traditional music is replaced by foreign trends. Folk dances are rarely performed. Indigenous crafts are being lost. We must not allow this to continue. We must value, support, and promote our cultural arts. They are not just for museums or festivals, they belong in our daily lives.
As an Ilonggo, I am proud of our vibrant culture, our language, values, festivals, and traditions. Our language, Hiligaynon, is rich and poetic. Our festivals, like Dinagyang, are full of energy and meaning. Our food, like Pansit, Smolo, tells our respect for elders and strong sense of family make us unique. But even this culture is at risk. Younger generations may no longer speak Hiligaynon. Some don't know the stories, dances, or values we once held dear. That's why preservation begins with us. Our culture is not just our past, it is our responsibility. Let us not wait until it's too late. Let us protect our cultural arts. Let us preserve the heart of who we are as Ilonggos. Because when we protect our culture, we protect our identity, our values, and our future. Padayon mga Ilonggo, let us keep our culture alive. Thank you. Alright, ang aton una nga segment, amo yan to, Doc Joe, ang aton hilimuon subong nagatutok sa papel sang pagtuo kag pagiluusa sa pagpasanyog sang aton banwa pagi sa aton kultura. So sa liwat may adlaw, may hapon kay may gabi sa tanan nga tumalanaw sa sining aton palatuntunan, hidlaw sadya. Sa liwat, maayong adlaw sa aton pinalangga nga tumalanaw sa pagsakag tagpalamati. Ako si Doc Alex, kag subong adlaw luyag ko kamo imbitaron sa isa ka makapukaw huna-huna nga paghambalanay sa tunga sang nagadalagan nga teknolohiya, modernong uso kag mga foreign influence. May isa kita ka pamangkot nga kinahanglan sabton. Paano naton maprotektahan ang aton kultura kag panublion? So, ang kultura hindi lang pamana sang aton mga katigulangan, kundi pundasyon sang aton identidad subong. Gani, di kami sa sininga hinon-anon samtang natoklib naton ang dalan paagi sa pagpangabuhi nga may balanse sa kalibutan sang una kag subong. Tawid na, Doc Alex, ang kultura daw saging, may ugat, may puno, may dahon. Kung wala na ugat, matumbagid ang puno. Subong modernong nahon, ang kabataan mas pamilyar sa content creation kaysa paghimo sang kumpuso o pagbukas sang kuti-kuti sa pista. Pero dapat naton pamangkoton ang aton kumingon. Sino ang dapat mangintanod sang kultura? Paano naton ini ipasa sa masunod nga henerasyon? Aton ini pagatukibon sa bulig sang mga tinawo nga mga nga nagaamlig sang aton kultura bisan sa tunga sang kabag-uhan. So hindi man naton malikawan ang kabag-uhan, pero hindi man dapat naton kalimtan ang aton mga panublion. Ako gani panginbulahan sa mga pamatan-on nga nagapanika kaso nga ibalik ang hiligaynon nga kanta saot kag ang mga istorya sang una. Ang kultura daw kandila, kundi hindi naton pasigahon madulom ang palaabuton. Gani sa aton pagpangabuhi subong pagitaon takid ang aton nga pamaagi nga mapabilin nga buhi ang ginikanan sang aton kalag kag ang aton nga kultura. Subong nga isyo aton lantawon kung paano naangot ang kabudlayan sang kultura pagtuo labi na sa mga kabataan subong nga nagapakigbahin sa simbahan kag tradisyon. Alright. Yung gid na Sir Joe no
So upod naton subong si Pastor Marlon Suarez nga maghahatag sang panugdaon halin sa pulong sang Dios. Alright, pangitaon to si i-kontakon naton si Pastor Marlon Suarez sa paghatag sang panugdaon sa aton issue sa sining adlaw. Alam mo na akong mamapot, Pastor. Okay, sige. Ano ang panawagan sa Ginoo para sa ating subong? Ang panawagan sa Ginoo sa aton subong kay ang propesya, whether we like it or not, matuman gid na. No? Nakita na nato ng kalibutan, no? Gaginamo na tanan. Pero kita bilang mga tumuluo sa Ginoo, ano ang aton nga himuon? Okay. Ang himuon naton, according sa balaan nga kasulatan nga nasulat sa Biblia, nga magpadayon kita sa pagpangamuyo. Okay. Nga may pagpasalamat sa Dios. Kag magbantay man kita samtang nagapangamuyo. Subong man, no? Magpangamuyo kamo para sa mga tumuluo sa Dios. Agod nga ang Dios maghatag sa aton sing maayo nga kahigayunan sa paghambal sa pulong sa Dios na hanungod sa aton nga manluluwas. Amo na subong mga tanan nga mga viewers, no? Tanan nga nalabutan sang sini nga programa, no? Hindi gid naton pagdulaon ang aton nga connection sa Dios, no? It's very important mga kauturan, no, mga higala, no? Ang connection naton sa Ginoo hindi gid naton pagdulaon. In the moment nga dulaon naton ang connection sa Ginoo, tapos gid kabuhi naton. Makita gid naton ang mga butang nga daw kabudlay nga makasiling ka gid nga kinahanglan ko ang Dios, no? So Pastor Alex, salamat sa pag-interview. Isa hindi ka pribileyo sa tanan naton nga mga followers dira, mga viewers, no, nga ibutang gid naton nga ang Dios ara kaghanda nga magbulig sa aton. Hindi lang naton, no, sa liwat katapusan, hindi lang naton paguntaton ang aton nga connection sa Ginoo. May follow-up question, Pastor. Anong masiling mo atong kultura sa simbahan? Mga challenges sa tumasini. Okay. Kita bilang mga ara sa iglesia, ara sa simbahan, no? Ang challenge diri sa aton is ipadayon naton lang ang aton nga paghiliusa, no? Ilabaw na gid sa mga bulaton sa Ginoo, no? Hindi kita magkalingkang, hindi dapat kita magpanik, no? Ang iban nga panik na, no? So pero kita nga may promisa ang Ginoo, hindi gid kita magpanik, no? Oo. Although may mga shifting, no? May mga pagtilaw, may mga pagantos, no? Dito gani sa iban nga pungsod, grabe gid dito, no? Oo. Ang tabo sa aton nga mga kaupdanan, nga mga tumuluo sa Ginoo. Pero sa piyak sana, dapat naton ipakita Japon bilang isa ka mga katawhan sa Ginoo, daw sama sa panahon ni Moises, no? Oo. Ang Ginoo nag-ugyon no nga sila magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Amo man kita subong, no? Tuman kita, hindi naton pagdulaon, no, ang aton nga paghiliusa bilang mga kauturan sa Ginoo. So anong mga Pastor. suhestyon mo, Pastor, sa aton mga pamatanon subong Subong. sa pagtratar sa Bakit? aton kultura bilang mga Pilipino? So,
kag paano mapreserbar ang atong pagtuo kay may mga infiltration subong nga halin sa sagwa nga bisan sa curriculum sa edukasyon nagasulod sa aton mga ideolohiya nga hindi nami kay ginapatay niya ang espiritu sang demokrasya. Amo nang isa na ka ba challenge, no? Ikaw bilang alagad sa Dios, isa ina ka challenge sa imo. Kaya ara ka dira sang sana nga sikta sang edukasyon, no? Ang aton gid dira nga mahimo, no? Kay ara ka da sa posisyon, i-twist mo gid, no? I-divert mo gid sa God's principle ang tanan para ang mga bata dira nga nasakupan naton may ara sila nga ideya, no, nga amo ni ang insyakto kag amo nang hindi insyakto. Amo na salamat kita nga may mga alagad sa Dios nga yara sang sana nga sikta sang aton nga gobyerno nga dapat magtindog, no, magtindog gid kag hindi gid mahadlok sama sang ginhimo mo sa una sa dira nga nagpandemic, no? Ikaw lang kag ang iban pa mga grupo wala gid nagpadaog sang mga hutik sang mga globalist kaya amo na sila ang halit sa aton nga pagtuo. Pero natural ang Ginoo magahatag gid sa aton sang kalam. Amo na gani sa mga kabatan-una, no? Especially sa mga nalambutan sini nga aton nga programa, no, hindi gid kamo magpainto sa mga butig sang kaaway. Ilabaw na gid ining aton nga mga leaders nga gusto nga dumalakon kita sa hindi maayong panudluan. So batuan ta kag ibutang naton sa prinsipyo nga Pangginoo ang aton nga dapat nga mga buluhaton. Amen. Pastor, So, Pastor, ano na ang katapusan nga lagay para sa ating sa ating live broadcast via YouTube? Salamat sa liwat, no. Una ko gid pasalamatan ang Ginoo. Ikaduha sa aton nga host subong, Pastor Alex. No, salamat gid sa imong pribilehiyo nga ginhatag sa aton. Okay, katapusan ko nga ihambal sa aton tanan nga mga tumalanaw, mga viewers, no, mga friends, followers naton, mga nag-subscribe no sa aton nga YouTube channel kag sa mga sa Facebook naton nga mga followers, viewers. Isa lang ang mahambal ko. Padayon kita sa pag-alagad sa Ginoo. No matter what will happen, magunaw man ang kalibutan, persecution will come, hindi pagbuhi, hindi maguntat sa pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa liwat, gabay nga ang Ginoo nga makagagahom. Magapakamayo sa aton tanan nga mga bakulod nun, kag labaw sa tanan sa aton nga mga Pilipino. Salamat kag God bless and shalom mga kaigso. Salamat gid. Alright, Pastor Marlon Suarez sang isa ka pagtililipon dira sa Save More sa lapit sa Fortune Town. Mga viewers, no, mga friends. Sir John, yung mga monitor nagasulod di sa aton nga live. So salamat gid Pastor, salamat gid sa imong pagpanugdaon. Mga kautuaran, ano bala ang tagsa-tagsa ka mahimo nga papel sa pagpadayon sang aton kultura kag mismo sa aton pagtuo
pwede naton ikomento sa aton nga live chat kung makakomento ka mo, no? So, sa sinumang ibahin, mga kauturan, sagin paabot nga mano-mano boxing challenge ni Basti Duterte bato kay General Torre, isa ka laban nga ginlantaw sa sang madamo. Subong lang natabo nga wala gid makaabot si Basti Doc Joe. Apang si General Torre nag-ama, nagprepara rin sa kag-ara gid siya, nagpakita siya nga handa siya, no? Disiplina, kag respeto sa iya sa pulo nga iya ginbaton kay gin-challenge sa kabay ni Basti gin call niya man, no? So, amo ina Doc Joe. Sakto gina Sir Alex sa aton nga kultura kag simbolik nga insight. So ang wala pagpakita ni Basti hindi lang isa ka physical nga absence o kung absent, kundi simbolo sa madamo nga tinion nga ang mga kabataan wala nagatubang ng responsibilidad nga ilag gina ginpanugyan. So kung si General Torre isa ka representasyon sa prinsipyo kag pagpanindugan, Oo. si Basti subong wala siya nangin na presentasyon ng isa ka pamangkot di na ang panindugan sang kabataan para sa gin pamatukan nila mismo. So, hindi initikang sang pagpakalain kundi sa pagpukaw. Ang aton kultura nagainganyo sang katapatan, sang tupa ka, present ka nga espiritu. Gani basi ini nga kauluya mahimo mangin kay gayunan. Para sa mas matinod-anon nga panag-atubang hindi sa lang sa ring, kundi sa responsibilidad nga ginahalinan sang prinsipyo. Sa sining So sa aton nga pasigla sa kultura Sir Alex, Yeah. kung Doc Kono naton itagaan naton sa igtalupangod na sa ang pasiplat sa kultura, Sir Joe, kaya mo na pinaka-importante man sa isa sa mga segments naton. I don't know kung paabot gid man nga nga mag backboxing nga na sila ni Basti Duterte kag ni Kwan ni ano nagpaabot gid man Doc Joe, why man? Kaya doon nagsako. wala gi ko kapaabot. Wala ko kapaabot kay puro man lang kutaw-kutaw na ubtan nila. Oo. Do hindi seryoso wala sa ilang nga ginahambal. Pero amo na gani Sir Joe ang aton subong pasiplat sa kultura kundi si Basti why sa nagwa, why sa nag-appear sa kay siya man mismo una nga naghangkat eh. Dason ging call lang ni General Torre. Isang ara na to kay na araya si General Torre naga-ready na may gloves siya. Ang problema dawa ay so amo nang aton nga pasiplat sa kultura subong Sir Joe nga kaangtanan sa ning pamangkot balang diin ka sa diin ka. Okay. Okay Sir Alex, Doc Alex. Ulan kalangitan sa sangkat nga katalanan, kabakatiring kalautan, pangabuhi sa
ang luhaan. Silot ang ginagong taong malalisod, kapuling inuyang wala katuyuan. Silot ang ginagong taong malalisod, kapuling inuyang wala katuyuan. Taong matinumanon, salin ka, ikaw lang ang pag-asang paraiso niya. Taong matinumanon, salin ka, ikaw lang ang pag-asang paraiso niya. Ubus-lubos ang talamnanan, sa panggarap-rap kaumangan, ang tubig sa kalasangan, gamala kapiot pangabuyan. Silot ang gintagong awong malalisod, kapuling inuyang wala katuyuan. Silot ang gintagong taong malalisod, kapuling inuyang wala katuyuan. Taong matinumanon, salin ka, ikaw lang ang pag-asa, paraiso niya. Taong matinumanon, salin ka, ikaw lang ang pag-asa, paraiso niya. Tawang matinumanon, salin ka, ikaw lang ang pag-asang paraiso niya. Tawang matinumanon, salin ka, ikaw lang ang pag-asang paraiso niya. Tawang matinumanon, tawang matinumanon, tawang matinumanon, tawang matinumanon, salin ka, salin ka. Please offer solutions, take care of your business. Innovative, reliable, laging success, walang stress. Let me show you how this guitar station works. On this side, you could safely store any guitar. It could be acoustic guitar, your electric guitar, or your bass guitar. Over at this side, you could organize all your wires and cables and guitar straps. This area is meant for all your smaller accessories like guitar strings, capo, and even your guitar pick. At the bottom, you could store all of your guitar pedals. And here at the center, you could put your guitar amplifier. If you are looking for a guitar workstation that could organize all your guitar and guitar accessories, it's available here at Better Components. Let me show you how this guitar station works. On this side, you could safely store any guitar. It could be acoustic guitar, your electric guitar, or your bass guitar. Over at this side, you could organize all your wires and cables and Alright, sa madulong nga pagtanaw sa katawhan na Doc Joe, kahidlaw dya sa tunga sa kabudlayan, kasakit kay paglibak, may isa ka pamangkot nga nagapadayon sa pagtutok sa atong tigpusoon. Taong matinumanon sa diin ka. Ang kantang inyo nabatian, subong halin sa Joy Lord Omnimedia Volume 1 album, ginapatik ka, ginapasakdag, ginapasangkad sang makabig naton nga prophetic voice sang panahon naton subong si Dr. Ramon Alisan Jr. kagin interpret naton nina upod si kay Daw Jaha nga kon pinalangga nga anak. So galuha, no? Galuha ulang kag ang langit daw gahibi. Okay? So samtang
Ang duta pangatubang sang kalautan subong amo na subong siling naton nga ang kalibutan pangatubang sang kalautan ang tawo nga wala sing direksyon nagalibot-libot palibot-libot kaya ang iya kabuhi daw wala sing katuyuan. Ang pamangkot nga pabilin diin na ang matinumanon. Ang isa lang ka matinumanon nga tawo ang nagapadayon nga paglaom sa paraiso nga ginpangayo sa katawhan. So sa libro sang bugna, gin pasidunggan ang kamatuoran. Laglagon sang Dios ang nagalaglag sang duta. Madinalag-on bala ang kasalanan. Kung ang kalibutan nagasala, may magatindog bala nga isa ka matarong. Tawong matinumanon, sa diin ka, ang kalibutan nagahulat, ang langit nagapamati. Kagang imo pagkabutang sa sining panahon, hindi aksidente. Basi ikaw na ang sabat. Okay. Malandunga ang pamangkot. Mati ang tingog sa Dios sa tunga sa kagamong sa kalibutan. Amen. Kaya kung ikaw ang pagkumanon, Sir Alex, Okay. o Pundok Alex, batunon ang panawagan. So, sa diin ka. So, para sa mga luyag, magdala sang interest o kung i-comment lang sa sini nga dara sa aton nga comment kang i-PM kami para mapili ka sa mas load na episodes. Tama ina, Doc Joe, kay kung may mga komposisyon bala sa atong mga kauturan, pwede gid sila participate sa sining nga programa naton. Kay sa ini ka programa nga sakdag sang mga lokal naton nga mga artists, no? Ilabinigid sa composition writing, sa songwriting, sa composition, kay bisan pa sa kun na naman pagpintabi o saot man o ambahanon, gina-welcome nato na. Kaya kung may aras lang entry nga gusto ipasundayan, pwede gid sila ka message aton Doc Joe o kung sa kay Lodjaha, no, para nga ma-schedule naton ilang pagpasundayag diri sa atong live dili lamang sa Hidlaw Sadya. So sa sini naman nga tinion magakanto kita sa dason nga segment nga amo ang Labaw sa Ikasarang, Sir Joe. Para sa So, mga luyag, labaw sa isa kasara, sa ikasarang. So, ini nga segment, amo ang labaw sa ikasarang, kung sa diin ginapamatian ta ang kabuhi sa mga individual nga bisan pa may kabudlayan. Nagapadayon paagi. Nagapadayon gyapon paagi sa kusog sang Dios. So lataon ta, Sir Joe, ang ining labaw sa ikasarang, pero aton anay pasiplatan ang ining gamay lang video. Decorated my life, created a world where dreams are apart, and Okay, mga kauturan, kilalahon ta, ining babae nga hindi lang inspirasyon kundi pamatuod nga ang damgo pwede matuod bisan nagakatigulang na ang isa ka tawo. Si Lola Lolita Escala, isa ka 67 anyos, nga isa ka nagabaligya sing asin, Doc Joe.
Alinza Rizal, amo ang nagpakita nga bisan puti na ang buhok niya, hindi pa siya gihapon tapos, hindi pa gihapon tapos ang iyang edukasyon, pero gintinguan niya. Doc Jo. O tama gid na Doc Alex. Kasi ito nga sa mga istorya nga viral sa social media, nangin isa ka pinaka inspire o kung pinaka-inspire ang kanyang kulita. So, nag-graduate siya sa high school. Ilang dira natapos ang mission test sa University of Rizal System. Sa Angono Campus kag sang June 7 pamatud-an nga nakapasar siya. So amo na kaidlaw siya. So isip isa kasi senior citizen si Lola Lolita ginpabilib ang kadam-an no gani ang tanan nga kabataan kag ang mga ginikanan dapat magpamati nga hindi hadlang ang edad sa pag-ubra sang imo kaugalingon nga handom. Subong isa na siya sa 26 ka estudyante nga ginbaton sa pre-law program sa Bachelor of Arts in Journalism. Totoo di na kahidlaw siya no kay sa interview niya sa 24 oras yung pahayag ni Lola Lolita nga ang pagpahayag niya nga ang kaalam kag kinaadman ara gihapon sa imo. Oh. So okay. Ang kaalam kag kinaadman ara gihapon bisan 60 city anyos sa 60 city anyos na no. Hindi gid malula. So okay. Kaya gid nga may ara ikaw sang imo kagalingon nga achievement, Doc Jo. Tama na. Amo na Doc Alex nga isa ini ka pamukaw sa tanan nga mga ginatamad mag-eskwela, nagaulan-ulan ang taom, nagauntat sa papabudlay. O, hindi lang sa pagpa-eskwela kundi sa pagpapabudlay, trabaho. Oh. So si Lolita, nagmatud-an niya, nagmatuod ang mga nga may kako, wala kakuan nga posibilidad. Kaya muna Sir Ale, education kuno na nag-contact nyo as long as able kaya mag-on. Yes, matuod yun na, Sir Jo, no? Kag pagi sini mapamatud-an nato nga bisan ano pa man, wala sing imposible, no? Bisan na mo ng edad nimo. So, matahom nga kay katong nadiparahan mo Sir Jo no nga ang bisan nga nagailinulan nagabaha ang tao tabla itiyoy sige gyapon niya baligya sang taho ara ga bitbit sa gyapon sing iya taho waya ginbali ang mga kabudayan nga bisan lagko ng mga tubi ginusoy ya sa gihapon. Sir Jo, nakita mo tong Tamo na. Sir Alex nga pagi siya mapatud-an naton nga bisan ano pa man budlay wala sa imposible tao nga may tuo. Oo. Sa siya kahidlaw. Mga kahidlaw sa kung amo nang aton nga So gani Lantawon. mga kauturan pangabuhi ta si Lola Lolita Escala. Ang babae nga may lawas nga nagakatigulang pero may damgo kag espiritu nga wala nagauntat. Para sa iya ang edad isa lang ka numero. Padayon sa gahom, hidlaw sadya para sa mga istorya sang kabuhi, kultura kag kabakod sang katawan. Kag paagi sini, napamatud-an naton nga bisan ano pa man, wala sang imposible sa tawo nga may pagtuo. Sa kabudlayan aragid ang Dios nga nagatuytoy sa kasanan. Agree ka, Doc Jo? amo na si Doc Alex nga sa aton nga ikapat nga segment Oo. aton gid ilang tawon ang uswag sadya no Tama. kay naton
Alantaw kita, Sir Alex, kung ano man ni ang aton nga mga makuha nga mga leksyon sa hitdaw sa nasa Oo. uswag sadya. Uswag sadya. Tama na. Alex nga ba? GCash and Silliman University are committed to sustainability by planting 500,000 mangroves in Negros Occidental, stemming from our successful project in Negros Oriental. Very narrow yung ating mangrove areas. A lot of them are degraded. Kailangan ka siyang i-enrich and pa-expand. Yung biodiversity niya kailangan maprotektahan. Realidad po na pag maraming mangroves, maraming isda, maraming kabuhayan. We will be planting in 9 barangays with 9 partner people's organizations. We have identified 100 hectares. They will get compensation for planting, monitoring. In the long run, it will protect their coast, it will protect their houses, their livelihood. Let's continue to plant more trees in the Negros Island. Every GCash transaction earns you green energy points to plant virtual trees in G Forest, which our partners will turn into real trees. Together, we can protect the environment and support local communities. G Forest makes tree planting easy, turning your energy points into reality. Doc Jo, nag-smile ka. Ang ikaapat nga segment, amo ang uswag sadya, Doc Jo, di ba? Okay. Ay kapat nga segment amo ang uswag sadya kung sa diin aton ginapakita ang mga teknolohiya kag proyekto nga nagapauswag sa aton komunidad. Tama si Jo. So, Hidlaw Sadya TV special feature ang pagpananom sa paglaom 500,000 ka mangroves, Doc Jo, para sa kabuhi kag kalamnan sang baybayon. So mga kautoran, isa naman kadako nga pagpanikasol para sa kalibutan kag kabuhi nga ang ginlunsad diri mismo sa Negros Occidental. Ang GCash upod sa Silliman University magatanom sang 500,000 ka mangrove sa aton baybayon, Doc Jo. So tama gid na Doc Alex. Hindi lang ini para sa kalikupan kundi para man sa kabakod sa aton mga komunidad. Ang mangroves nagaserbi bilang natural nga panagang batok sa mga bagyo kag pagtaas ng tubig. Isa ini ka konkretong ehemplo sa sustainability in action. Alex, ang mangrove na dira na nagaproduce ang mga isda nga hindi sila makaon ang mga gagmay nga isda sa pagidna yun. Dira sila naga-productivity nila, dira sila na daw ilabala na nga pansan Alex inang kung sila dira sila ka panago agud sila makaon sa mga lagko nga isda. Magali. Maigid Sir Jo sang imong obserbasyon, no? Kag hindi lang sila ang pwede makabulig, ikaw man. Maagi sa G Forest sa GCash. Pwede ikaw makatipon sa madamo nga mga points kag magtanom man sang imo kaugalingon nga kahoy. Gamit nga gamay nga tikang pero dako nga epekto para sa aton nga palibot. Gani kung may GCash up ka na, sugod na tipon sang energy points, subong man buhaton ta nga mas berde kag mangin malig-on ang aton pinalanggang isla sang Negros. Doc Jo. So nawala no? Para sa dugang impormasyon, pwede ka mo magbisita sa GCash Help Center o kung magtawag sa 2882 para sa Globe kag sa TM user kag 02 7213
+9999 para sa iban na network. So, kahit pagjahan, Mga kauturan, ini ang panawagan para sa aksyon. Ang isa katanom subong kabuhi kag kasiguraduhan sa masunod nga henerasyon. Sa tunga sa mga kabudlayan nga aton ginatubang subong, halin sa kalamidad tubtob sa epekto sa climate change, may mga istorya nga nagaukay liwat sa paglaom sa aton tigipusoon. Mga kauturan, may maayo kita nga balita. Ang GCash kag Silliman University nagpasanyog sing isa ka makabig naton nga monumental nga proyekto, ang pagtanom sa mangroves nga itanom diri mismo sa baybayon sa Negros Occidental. Sir Joe. tama na, Doc Alex. Hindi lang ini tanom, kundi tanom sa paglaom, ang kabuhi, sa proteksyon. Ang mga mangroves amo ang natural nga panagang batok sa pagbaha, storm surge, kag erosion. Pero labaw sa tanan ini nga panikasog, nagahatag sa trabaho kag inspirasyon sa mga lokal nga komunidad. Ang mga pinalangga namon nga mga viewers, tandaan nyo gid, wala sing gamay nga tikang kon ini natuman sang bugos nga tinagipusoon. Isa ka tanom, subong kabuhi sang madamo buwas. So gani mga abyan, hindi lang dapat mangin manuglantaw, pwede kita mismo mangin parte sa pag-improve sa aton nga palibot sa aton para sa aton nga kauswagan. So paagi sa #GForest, pictures sa GCash, mahimo kita makatipon sang energy points halin sa imo pang adlaw-adlaw nga transactions. Kagamiton ini para magtanom sang imo kaugalingon nga kahoy. Ang berde nga kalibutanon hindi regalo kundi misyon. Kagini nga misyon para sa tanan, biskan bata, tigulang, estudyante, ukon manugbaligya, may tsansa kita tanan magbilin sang positibo nga panubli sa masunod nga henerasyon. Sang una, ginhambal naton nga ang kabataan amo ang paglaom sa pungsod. Subong, ang kabataan kag tigulangan, tanan may handom, tanan may bahin. Hindi nato nalaton nga maluya ang kalibutan antes ta siya buligan. Doc Joe. Kung may GCash ka mo, kung may oportunidad ka na, aksunan nato ng aton concern sa kalibutan. Hindi lang sa pagpangamuyo, kundi sa konkreto nga tikang nga naghatag sa pagbag-o. Tanom sang kahoy, tanom sang pagkaong. So antes kita magpadayon, napadayon ng kita danay bisan gamay ang imo mahimo subong, bangod ang kabuhi nga may tinutuyo bisan diin ka man, nagabunga kag mabakod kag may kalipay kita. Dungan kita sa pagtanom sa mga berde nga palabuton para sa tanan. Kani tanon kita sa paglaom. Tanom kita paglaom. Tanan kita para sa kabuhi. Ini ang hidlaw sadya. Ang hidlaw sadya. Istorya sa katawhan. Kultura. Kay kalibutan nga aton. Kalibutan nga aton ginapalangga. Antes kita magtakop, nataon nato ng mga tao nga nag-ooperate sa likod sa camera at ang aton nga Hidlaw Sadya production team. Gani padayon tigid ang aton nga sa dason ipakita tigid ang production team sa likod sang aton kamera. Oh. Kag sa tutuod lang sa grasya lang kita tanan sa Ginoo. Sa iya pabor nakahiangkon kita So, sa ang mga ginapananom sang Dios sa imo tagipusoon, ipadayon, ipasanyog kag ibunyag. Gani. Gani Doc Alex. Ipaaywa. Padayon tagid ang aton handom, no? Padayon tagid ang aton handom. Ang akin nga ginapadayon tagid ang handom tao. Ha?
Mga tunado, mga atong kultura kagang pagalagad kay Yahweh. Ang aton nga ginapananom sang Dios sa imo tagipusoon, ipadayon, ipasanyog, kag ibutyag. Kita ay liwat. So dapat Kita liwat. together. Okay, all together kita liwat sa sunod nga episode. Dali lang sa Diri Hidlaw Hidlaw Sadya Sadya Live. live. Okay. Ay. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa akon kahidlaw gani. Sa kabukiran kong ginpakaali, nagahulat gyapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitaan ko man lang sa paukit kagwayan, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko nahandong. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa akon nga manahandong. Gani kun may yara nagapamati sa akong balatyagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akon pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros, sa bakni mo permi ko nahandong. Imong hakos pangita ko yapon, kinggikanan gapanumdum sa ko.
Sa lupang ang natawhan nga manginaon, sa lupang balay hindi ho manginaon. Dinaya tong bagong langit nga bagong tuna, para sa tao sa Diyos iyagin handa. Dinaya tong bagong Pangulo na mong magagiyas pamong sa Diyos. Dinaya tong bagong Pangulo sa bagong sayong pagtato. Kanigaw ang Ginoo, walang let's face sa syudad imaw. Hinarian sa Diyos upong ipahayag ang bagong butas sa Diyos upong ipakita. Hinarian sa Diyos upong ipahayag ang bagong butas sa Diyos upong ipakita. Supong na ipakita. Los Angeles News. Celebrating life the way it is. Los Angeles News. Celebrating life the way it is.